Mayong hapon Negros, inin Gigikas Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Update nyo kami live via Facebook kag sa amon nga YouTube channel. Kag karon sarangman kami mabatian sa radio station nga FMR Bacolod 91.1. Kag yari ng top 10 nga mga balita subong adlaw. Furniture shop sa Lopezina Street sa Bacolod City sa iluhon para mapahagan-hagan ang dalagan sa traffic. Mga eskwelahan sa Lasal Avenue, ginsapol. Isa patay, 4 pilason sa raid sa illegal nga panahor sa ilog. Hepe sa pulis, pilason. Isa sa mga sospek sa pagpatay sa kay Governor Oruel Digamo, nagsungka sa otoridad. Duha ka mga minor de edad patay matapos malumos sa Kabangkalan City. Kag sa Good Vibes Vet Student nangin kadalagan Queen 2023 sa Victoria City. Tinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, Animal Welfare Group nagapanawagan sa mga government agencies nga maghimo sang tikang sa sitwasyon sa isa ka zoo sa Amlan Negros Oriental kung sa diin inadlaw na nga wala mapakaon ng mga kasapatan kag napatya na sang isa ka tigre. Ang grupong Community Animal Rescue Efforts Incorporated o CARES nagapanawagan sa mga talatapan sang gobyerno nga maghimo sang tikang sa nagalala nga sitwasyon sang kasapatan sa isa ka zoo sa Amlan Negros Oriental. Sunod sa grupo, 3 na kaadlaw nga wala mapakaon ang kasapatan kag sang nagliligad lang gid nga sinimana. May isa na ka tiger ang napatay. Makapila na ka beses nga nagapanawagan ang grupo pero tubtub-subong wala sang ahensya nga naghihimo sang tikang. Sunod sa CARES nga magluwas nga ginapagutman wala man sang proper health care para sa mga kasapatan kag wala sang standard nga shelter. Si Akron nga isa man ka tiger ang napatay 2 ka semana ang nagligad. Ang nagkalain-lain nga Animal Welfare Group sa Oriental kag Occidental Negros among nagabinuligay para mapakaon lang ang kasapatan. Sunod sa grupo ang nagakatabo sa wild animal sa Amlan, ang makabig nga animal cruelty. Sa number 9, performance sa mga kilalang banda ginapaabot sa Panad sa Negros Festival sa bulan sang Abril. Sunod kay Provincial Administrator Fernando Diaz, padayon ang pagpanghanda para sa Festival of All Festivals na natalana sa Abril 17 tubto 23. Maga-perform ang December Avenue Band sa panaad ni Gov Concert. Amuman ang Itchy Worms kag ang sa closing naman ang River Maya. Nakakontrata na ang probinsya sa ila sunod kay Diaz kag silang ginapaabot magahatag sang dugang pagig nga kalingawan sa mga Negrense kag bisita. Sa Governor's Night maga-perform ang singer-actress nga si Gigi Dilana. May iban pagid nga mga ginapaabot nga artista nga nagalakip sang mga maga-serenade sa Coronation Night sang Linay sang Negros. Magluwas sini may mga national officials man nga ginimbitar ang probinsya. May ara to sa coronation, no, ang ma-serenade, no, wala pa ko kabalo kung na-finalize na. But yeah, ang banda ready na. Ang aton nga Execom kagina nag-update, no, still going on about the preparations. So far so good, no. I hope happy man kamo sa aton nga launching, and if you think it's a good indicator of what's coming, then I think we're going to have a successful Panaad celebration for 2023. Sa number 8, may isa na lang kabulan kag kutob sa mga hindi pa makaparehistro sa ilang SIM card matapos ang deadline ang hindi na makagamit sa iyang number. May report si Romeo Subaldo. April 26, 2023 ang ginset nga deadline sa National Telecommunications Commission o NTC para sa mga telecommunications company bilang last day sang SIM registration. Sunod sa kay Rachel Villarosa, Business Development Lead for Visayas and Mindanao sa Globe Group. Pagsulod sa Abril 27, kutob sa mga hindi makaparehistro sa ilang mga SIM cards ang hindi na makagamit sa ilang mga numbers, hindi maka-call and text kag hindi makakonect sa mga apps sa cellphone. Nagapangabay sila sa publiko nga hindi na po gulaton pa ang deadline para makalikaw sa hassle. Deactivated tanan-tanan nga unregistered na SIM cards. By deactivation, meaning hindi mo na siya magamit, call and text,
And then, tanang nga outgoing mo wala na, including ang imo nga mga load mo na tapos pati mga apps mo connected to your phone, then hindi mo na siya ma-access. Panawagan sa Globe sa mga LGU, barangay o kun kumpanya nga kung mayara sang dalag ko nga gatherings sa inyong lugar o kun opisina, may mamakig-angot sa Globe para makapatigayon sila sang on-site registration kag para maka-assist sa mga nagakinahanglan. We also would like to encourage everybody nga kung like let's say ang office yung may mga event na dagko, no, mga damo ka mga empleyado and you think na damo sa wala pa ka-register, pwede sila ka-reach out sa amon. And then, pwede kami kakadto sa ila, kagmabuligan sa namon. And the same goes to the mga LGU and the mga barangays. Because at this point, we wanna make sure na ang mga kakinanglanon, ibila mo na nga mundo na kantuan. Panungdom sa Globe, ang SIM registration ang hindi para sa telcos kundi para sa subscribers. Kung tigayo na nga ma-register ang tanan ng mga SIM, madali ang pagkilala sa mga scammers nga nagagamit ng cellphone sa pagpanginto kag pagpangwarta. Suno sa NTC, sumugod sa gipatuman ang SIM registration halin sa 1,500 ka mga reklamo nga ilababaton sa kada adlaw na naog ini sa 1 ka gatos kada adlaw. Ginabisuhan ang tanan nga mga postpaid kag prepaid subscribers nga iparehistro ang SIM cards antes ang deadline. Sa number 7, masobra sa 2 ka milyon ka pesos nga balor sang shabu nakuha sa bypass operation sa barangay Handumanan sa Bacolod. Arestadong mag-live-in partner nga lunsay high-value individual matapos makuhaan sa masobra 2,040,000 pesos nga balor sang suspected shabu sa bypass operation sa Purok San Roque 1 sa barangay Handumanan sang Sabado. Nadakpan sanday Maria Elerica Celis, 39 anyos kag Carlo Purillo, 36 anyos. Naaresto na sa atong 2 ka suspect suno sa PNP. May kangtanan man sa illegal nga droga. Dugang pa sang kapulisan, masami dalago nga stocks sang shabu ang ginakuha sa mag-live-in partner bagod ilaman gina-retail sa mga nagabaligya sang ginagmay nga shabu. Kaso nga pagsupak sa Republic Act 9165 ang ilaliwat nga pag-aatubangon. Sa number 6, isang patay 4 ang pilaso na lakip na diring hepe sang kapulisan sa ginpatigayon nga raid sa Banwa sang Ilog. Patay 35 anyos nga si Abondio Ridoble, samtang 4 pang pilaso na lakip ng pulis sa komosyon nga nagluntad sang Sabado sa anti-illegal gambling operation sang PNP sa barangay Dangkalan sa Ilog. Ang mga pilason among 16 anyos nga manak ni Ridoble, utod sini nga si John Mark kag upod nga si Samson Tagapan. Ang hepe sang Ilog PNP nga si Captain Thursley Castillo ang pilason man. Suno kay Executive Master Sergeant Jomel Villavicencio, Deputy Chief sang Ilog PNP, ang kapulisan sa pagpanguna ni Castillo ang nagresponde lang sa lugar bungod sang pagpanahor sang pila ka mga residente. Pag-abot sang kapulisan, nagpinalagyong kadamaan apang nagpabilin ang mag-utod nga Redoble kag si Tagapan dalang ilang nga patalom. Didto kaginbuno sa mag-utod nga Redoble si Castillo nga nagagom sang pila sa paa, likod kag butkon. Ang pulis ang nagdepensa naman sang kaugalingon kag siyang nagpalupok sang iya nga armas. May igo sang balang mag-utod, lakip na si Tagapan nga may dalaman sang patalom. Naigo man sang balang menor de edad nga manak ni Abundio. Dead on arrival naman sa ospital si Abondio Ridoble. Padayon niya ginabulong sa ospital ang 4 pa ka mga pilason. Nalakip na ang hepe sang pulis. Sa number 5, 2 ka mga menor de edad ang patay matapos nga malumos sa magpaligo sa suba sa Kabangkalan. Patay 2 ka napulo ka tuig nga bata nga babayi matapos nga malumos sa ginpaliguan nga suba sa barangay Urong sa Kabangkalan. Sa report ng PNP, gikan sa Family Day activity sa Balisong Elementary School, ang 2 ka mga menor de edad kag sang papuli na sakay sa ginrentahan nga salakyan sa eskwelahan, silang nagpanaog sa sitio Nandong upod sang 3 pa nila ka mga classmate. Didto kag nagpaligo sila sa suba. Posible nakalumpat sa madalom nga bahin sang suba ang 2 nga gintunaan sang ila pagkalumos. Gindala pa sa ospital apang gindeklarar sila nga dead on arrival. Sa number 4, 5 ka mga empleyado ang isyuhan sang show cause order may angot sa mga salakyan sang syudad nga ila ginaligar, ginkawat.
Ginklaro ni City Administrator Attorney Pacifico Magari III nga sagwa sang Bacolod City Government Center na tabo ang ginalegar pagkawat sa mga salakyan sandigman sa sabat sang 5 ka mga empleyado nga naisyuhan sang notice to explain may angot sa missing nga mga salakyan. Ang 5 ka mga empleyado nga na-assign sa separado nga departamento ang ginausisa na sang City Legal Office. Suno kay Mayor Albi Benitez, maga-issue man sang show cause order ang City Legal Office batok sa ila sa pagpati nga may dapat sila nga salabton sa nadula nga mga salakyan. Iniman ang bago lamang nila gin-report makaligad ang final inventory sa mga salakyan nga ginmando sang alkalde. May 40 pa ka mga empleyado nga naisyuhan man sang notice to explain sang City Administrator's Office. Ang mga salakyan nga naka-memorandum receipt sa ila ang guba na kag hindi na mapuslan. Samtang ang iban ang padayon pa nga ginausisa sang syudad. Sa number 3, mahuman ang Regional Peace and Order Council meeting na natala na buwas. Ginapaabot nga sunod nga tutukan ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang pagdialogo kay Negros Oriental Governor Carlo Jorge Joan Reyes may angot naman sa Negros Island Region. Sa Iloilo, natala na ang RPOC meeting nga ginapamunuan ni Governor Lacson. Damlag pa iya ginsiling nga kung may panawagan bahin sa seguridad sa mga opisyales, ining magalakip sa pagatalakayon sa mga pagsinapol. Suno kay Provincial Administrator Frando Diaz, matapos ang RPOC meeting ginalauman nga tutukan sang gobernador ang pagsugilanon kay Reyes angot sa Negros Island Region. Ginapaabot nga makakuha sang favorable endorsement gikan sa Negros Oriental. Suno kay Diaz, naghinay ang momentum ukon ang pag-idog sang NIR sa Senado. Suno kay Senator Joseph Victor Ejercito, ang Senate Committee on Local Government Chair, ang NIR bill ang talakayon matapos ang lubong ni Digamo. After Sine, I hope that there will be time for Gov to resume talks with Negros Oriental so that perhaps we can already get a favorable endorsement from Negros Oriental so that the little issues that it brought about ay wala favorable endorsement from our sister nga province, naghinay ang iyang momentum sa Senate level. We hope that that will soon be overcome and that we will soon realize seeing Negros Island as one region. Do you think si Governor Sa number 2, suspect sa pagpatay kay Governor Ruel Digamo ang nagsungka. Congressman Arnie Teves nagsiling nga handa siya nga magtambong sa hearing. Nagsungka sa otoridad ang isa sa mga suspect sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Ruel Digamo kag 8 ka iban pa. Sa isa ka press conference, ginpahayag ni Special Task Force Digamo Head kag Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos. Ila ginabi-abi ang pagsungka sa isa sa mga suspect. Suno kay Abalos, ang suspect ang napaidalom na sa kustodiya sang Armed Forces of the Philippines kag iga turnover sa National Bureau of Investigation. Dugang pa ni Abalos nga ang suspect ang may importante nga mga impormasyon sa kaso. Sunod naman kay Special Joint Task Force Negros spokesperson Major Sinon Pancito III, 6 sa napulo ka mga suspect ang na-account sa otoridad base sa CCTV footage. Samtang ginkumpirmar ni Attorney Ferdinand Topacio, Legal Counsel ni Negros Oriental Representative Arnulfo Arnie Teves, nga magatambong ang iya kliyente sa hearing nga patigayunon sa House Ethics Committee angot sa iya absence sa Kongreso pero via video conference. Suno kay Topacio nga wala ginpahanugutan ni Speaker Martin Romualdez ang pangabay ni Teves nga 2-month leave nga karon yara sa abroad. Parehag ni Topacio nga may impormasyon nga luyag ni Teves ipakigbahin sa House Committee on Ethics kung nga gin-frame up siya kag kung nga hindi siya personal nga makatambong sa hearing. Nag-expire ang travel authority ni Teves adtong Marso 9 kag karon nagapangatubang sang criminal complaints may kangtanan sa illegal possession of firearms kag mga pinatyanay sa Negros Oriental sa tuig 2019. Si Teves man ang ginatulo sa mga suspitsado nga nadakpan sang kapulisan nga mastermind sa pagpatay kay anay Negros Oriental Governor Ruel Digamo. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw.
Mga furniture shops sa Dalan Lopesayna ang plano sang syudad nga isaylo agod nga mabuhinan ang paggutok sang trapiko. Mga eskwelahan sa area sang Lasal Avenue ang ginsugilanon man sang alkalde agod nga mapahagan-hagan ang paggutok sang traffic. Yari ang report. Makapila naman kabeses nga nagpatuman sang clearing operation ang syudad sa Lopesayna Street batok sa mga tricycad kag tricycle nga nagaparking sa dalan kag mga furniture shops nga nagalaksam sa alagyan. Sang weekend, ginbisitahan kag nag-inspection man sa lugar si Mayor Albi Benitez kag ginistorya ang mga tagiya sang furniture shops. Plano sang alkalde nga isaylo ang mga furniture shops sa ginaplano nga housing project dra lang man nga malapit sa ila na pahamtangan agod nga mapahagan-hagan ang paggutok sang trapiko ilabi na kun peak hours. So I would now coordinate with the Department of Justice to transfer the use of that property to the city government for us to be able to dispose it properly. Disposal, in a sense, it will be part of our housing program, ang IHOM program, to fix it. No? And my discussion sa ila sa mga tao to, okay, we can create a ground floor, can be your furniture display area, and sa babaw ang inyong mga balay. Pila sa mga tag-iya ang paborman sa plano sang syudad. Si Marilyn Hacosalem nagsiring nga makapila naman kabeses sila nga nagbalihin ang mga nagalaom siya sang permanente nga lugar para sa iya nga negosyo. Mas mabuti sa amon kung tanan kami nga mga furniture, dito kami tanan amo na ako. Kung para riyas lang man tanan ang tanan nga furniture, pwede na iya nga dira ibutang tanan. Para nga ang tao, manungtol gito yan kung kuning kaso bala. Magluwa sa Dalan Lopesayna, nakasugilano naman ang alkalde sa pamunuan sa mga eskwelahan sa Lasal Avenue agod nga matagaan man sang solusyon ang paggutok sang trapiko sa mga lugar kun peak hours. Damlag pa, pati si Mayor Benitez ang napilitan nga maglakat sa dalanon bangod nagguot man siya sa traffic kay dira man siya nagapuyo sa amo nga area. Gani luyag niya nga mapangitaan sang solusyon ang nagalala nga problema sa trapiko sa amo nga dalan. May tilawan ko sila kung mga park sa bridge, sa dalan, and all those things. And then maybe we might even on certain hours do a one-way system sa ilan. Samtang kabahin man sa ginkatuan sang alkalde sang weekend ang Handumanan Public Cemetery nga luyag niya mapaayo ang sitwasyon. Nagbando naman ang alkalde nga untato na ang paglubong sa mga hazardous material sa patio kag mapangitaan ini sang lain nga lugar para sa proper disposal. Kag sa good vibes, isa ka second-year vet student ang ginkoronahan bilang kadalagan queen sa Victoria City. Kag performance ni Sarah G, ginbantayan sa mga fans. Yari ang report. Sidlak is a word which means rain. If you are crowned as Ining nangin sabat sang 21 anyos nga si Kyla Rose Romarate sa pamangkot kung paano siya mangin isa ka sidlak sa iyang mga kasimanwa. Kadalagan Queen has always been a great platform for women to show confidence in their intelligence. And as a Sidlak Queen, I would be a way to inspire others to show the confidence in themselves. As a quote says, power is always within you and energy always speaks louder than a beautiful dress. And to all the women out there, I encourage you to believe in yourself and to believe that as Sidlak as a ray, to have that passion, to have that burn, and to take that one step, no matter how risky it is, for change. Gani siya man ang ginkoronahan bilang Kadalagan Queen 2023 kag nahauna man nga Sidlak Queen sang Victoria City. I feel very happy because of all of the hard work that I put into this journey. So it feels really satisfying at the same time with the help of my team as well. Ang second-year veterinary student sa Aklan State University amuman ang napili bilang Best in Talent, Best in Swimwear, Best in Evening Gown, Miss Photogenic kagiban pa nga mga minor awards sa star-studded coronation night. Well, ever since I always wanted to join Kadalagan Queen, and I think it's a great platform for me to have my advocacy and at the same time inspire other women that if I can do it, then they can do it as well. Halos hindi na magbatianay sa Victoria's Coliseum sang nag-perform na si Sarah Geronimo. Nag-performa ng iyabana nga host kag actor nga si Matteo Gudicelli. But the colors fade away and the years will make us gray.
you'll still be beautiful. Upod sa mga celebrity host nga sanday Marco Gumabaw, kag 2020 Miss Universe Philippines 4th runner-up Billy Hackinson, ang celebrity judges nga sanday Kylie Versosa kag Daniel Matsunaga. Kabahin man sang panel of judges sanday Mickey Andre, Rene Henojales kag Bacolod City First Lady Dominic Benitez. Let us remember that beauty is more than just skin deep. True beauty radiates from within, and it is the embodiment of the values that we hold dear as a community. Kindness, generosity, and empathy. First runner-up si Cassandra Murin Katugas kag second runner-up naman si Pauline Isabel Guanzon. Nangin bisita man sanday Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson, 3rd District Congressman Francisco Kiko Benitez, kaupod ang mga alkalde sang nagkalain-lain nga banwa kag syudad, pati na mga local officials sang Victorias. Kagamayad tong top 10 nga mga balita subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto ang mga impormasyon. Magapadayon kami nga mga pangalagad sa mga Negrosanon. Ako si Nico Delfin. Tubtubwas, maayong hapon.